Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:30. Mayong hapon sa aton yung mga pinalangga nga mga tag palamati nga naga-monitor na sa Martes nga edisyon sa programa This Is My Life. Welcome ya sa panibago naman nga edisyon, syempre, sa subong iya nga adlaw, Marso 30 tuig 2021. Mga ka-aksyon naton kagapon hambal ko, it's Mother's Day. Kani syempre iba naton nga mga ka-aksyon amuning tigbarato nila sang ila iya nga sweldo. Samlang ginasiling nga Mother's Day, hindi literal nga Mother's Day, ha? Sige, kamusta din ang aton nga mga ka-aksyon nga nagatutok na sa siniya nga hapon. Mayroon na nga pagpahunay-hunay. While ang dulunggan ko nung nakatuon sa ilayatag sa mga transistor radio. Ang iba naman naton yung mga ka-aksyon na medyo kusog-kusog dira ang ilang nga data o Facebook Live. Kami na gina mga pamatanon bala subong. Facebook Live na sila kuno makabago nga ginatawag. Sige So, standby lang dira sa aton nga mga ka-aksyon. Ari naman si Indayan para maghatag sa inyo sang kalingawan sa subong nga hapon. Kag syempre, ang iniman nga programa maghahatag sa inyo sang dugang naman nga mga information kagin prepare ko sa siniya nga tinion. Pero antes ang tanan, diri kita anay sa aton man nga lakat sang panahon kay ang feeling hot feeling hot ko no. Siya kay tam anagid man tuod kay init, di ba? Kung magwa lang kamo bisan gani maka pila lang ka minutos or segundos lang aga magkapa init-init kamo dra ho mabatsagan mo gidayon ang kagin-on. Amo nang ginasiling ko nga kainit sang tiyempo. Sige, ang SRD sa mo sa karon yang nagaapekto sa kabugusan nga Pilipinas. Kag Western Visayas lakip na diri ang syudad sa Bacolod kag ang Negros Occidental maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan. Upon ining ginatawag nga
pagpanaliti bangod ina sa astralies o kag localized sa thunderstorm. Mo may nag-atubang ni subong sa ako no ka sexy. Hi Bashmorn. Wala sa gapanapak. Sige ako ang huyop karon ya sang hangin. Ang hinay tubtub kasarangan naman gikan na sidlangan padulong nakatunda na sidlangan. Muni ang mabatsaga naton sa bilog na isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalon. Ay nasang aga si Haring Adlaw nagbutlak la 5:42 sang aga. Ini naman ang magatunod la 5:55 karon ya sa Kasisinmo. Temperatura, yara kita nag-range sa karon sa 27 to 33 degrees Celsius. Muna doon tamaan na gadi ka paang. Tamaan ka paang sang panyampo. Do ang imo man nga tutunan duga malaman kay pero milang pangita sang tubig. Pero panugyan lang, hindi magpatama halay dira inom sa mga cold ha o mga pagkaon man sa mga mabugnaw yang mga pagkaon dira kay tuod mabulong ang imo nga kauhaw pero batsagon mo naman ang paos or other pagid nga nabalang tinapektuhan dira ang imo nga tutunlan. So halong-halong lang kung pwede pa lang kung ginauhaw na gid balon ka mo ya tubig ha. Ang tubig ti dapat hindi man cold kay amo man nga daan nga panahon nagauso man ang heat stroke. Wala ta man na ginapangayo pero may mga hitabo gid, di ba? No, may mga hitabo gid, may mga nagaka-record gid ilami na gid sa siniyang nga mga panahon. So importante nga halong-halong gid kita agud yang hindi kita mangin or hindi man kita iya matamaan sang ta subong iya nga kainiton sang panyampo. Sige, diri kita sa aton man pila ka mga pag-istoryahan sa sini nga tinion. Unahon naton ang pila man ka mga balita bala sa nasyonal. Unahon ni naton ang headline naton sa nasyonal kung sa diin actually kagabi inigin parayag sang aton man nga presidente, si Presidente Rodrigo Duterte. Baya gimando ina immediate dismissal. Immediate dismissal sa mga korap nga pulis. Amo nang mandato sa karon ni Presidente Duterte. Kaya baya bisan gamay na gamay o kunda ko basta korap makabig nga korap. Samat-amat madaggo man ang ilang nga ulo kag iyawan ka na or budlayan ka na sa pagkakas dira sa ila sa serbisyo. So, hambal ni Presidente Duterte, may subong pa lang, no? Kung may ara dira mapamatud-an, korap nga pulis, ara ikakasa sa serbisyo. Namo nang pinaka-mandate sa karon ni Presidente Duterte, kag inibalang dumdum ka mo nga may ECQ sa karon iya sa Metro Manila kag apat pagid ka mga probinsya tungod man sa panibag-o nga pagsaka sang COVID-19 cases. Ang Department of Health may ari diri sila sang rekomendasyon nga kung mahimo dugangan sang isa ka semana, no? Dugangan kuno sang isa ka semana ang pagpalawig sang ECQ. Kaya sa karon i-explain ko sa inyo kung ano man ang pinakarason diri nila kung nga gina-push ni nila ang duha ka semana sa kamilugan, duha ka semana nga ECQ sa Metro Manila kag mga kaiping iya nga mga kaprobinsyahanan. Syempre aton man pag-istoryahan sa karon sa aton iya nga for your information na portion ti uso subong virtual na di ba? Subong ang aton nga pag-istoryahan ang pwede ko nga himuon para nga hindi mangin boring ang speech sa virtual graduation. Di kay subong tanan-tanan online. Wala kita may mahimo since nga pandemic. So mapilitan gid ya virtual ang tanan, virtual ang pagtuon, virtual ang meeting, virtual man ang graduation. So amo iya karon nagaton iya nga topic sa aton nga FYI portion. Kag syempre bantayan man naton ang pagbasahon ko iya nga sulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma.
Dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We. And also, ang aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today, bantayan man ina ninyo. Sige, alauna, 38 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. This time, ako na ay detalye o ihatag man sa inyo ang detalye hangot sa sining agent headlines kuman kaina, ining mandate sa karon iya ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang mandate sa karon ni Presidente Duterte nga baya immediate dismissal batok sa mga korap nga pulis, no? Ginhimo ini sang presidente ang mando kadungan man sa iya paglawag sa mga ngalan bala sa mga kapulisan. Paglawag ya muna ho ano naman ang iya, nag-alsa naman ang iya nga ginapang lang hindi naman mapunggan ang iya nga kainit. After niya mapanglawag ang mga damo naman nga mga ngalan sang pulis nga involved iya sa corruption. Suno kay Presidente Duterte, baya immediate dismissal, no? Immediate dismissal. Kaya actually kin panglawag niya diri nga mga ngalan sang kapulisan, gin papanaugan ini sang 60 ka adlaw nga suspension. Kambal ni Presidente Duterte, hambal do pareho wala na nga ginhampak mula na sila sa kamot, no? Kung suspension lang ang ginhimo, dapat ya nang ikakaso na gid sila sa serbisyo. Kaya balya kung suspension lang, may tendency nga after sa ilang nga suspension or after sa days of suspension nila, posible nga himuon man ina nila. Or during the time nga gin-suspend sila, posible nga matapadayuno na nila ang ilaya nga illegal nga buluhaton. So, amo na ang palayag sa presidente, hambalya, mas maayo nga dapat ikakaso na lang gid sa serbisyo. Kay suno pa kay Presidente Duterte, hambalya madamo sa mga aplikante, madamo sa mga aplikante ang mas nagakabagay, na mas nagakabagay kuno nga magsulod iya sa PNP organization kag handa tungdan ang ginsumpaan nga magserbe kag maghatag proteksyon para iya sa interes sang publiko. Kay man hambal sang presidente, bilang gid lang actually applicable para iya sa mga kapulisan, applicable man ni para sa mga alkalde, congressman, kag other pagid nga mga nagapinungko, syempre nga may mga posisyon bala. Kung magkaladakpan iya nga may bahid sang korupsyon, so daambal ni Presidente Duterte, dapat pangkakaso na ina sila. Gamay man o kung dako ang ila iya ginhimo nga pagpangkurap, dapat kakason ina sila tugtog or samtang nang gamay pa kuno lang ila nga sungay, dapat matapna na kay ti amuning pinakaginahalinan sang korupsyon, di ba? Kay syempre diri sa Pilipinas muna ang pinakamandato man sang una ni Presidente Duterte before nga wala pa sa nagapapili pa lang sa bala, tiyan mo na pinaka-mandate or ang iya pinaka-tuyo kung tani nga tapuson ang korupsyon. O galing kay kung mabisan gani sa iya hanay or sa iya bala mga linyada, may ara man sa mga nagaka-report, no, nga nagahimo iya sa mga illegal or connected sa ginatawag nga corruption. So that's why ampo gini sa gani, di ba? Wala do galalain gini siya since nga mo na ganing natabo nga even sa iya nga linyada may ara sang mga opisyal nga nagahimo ya sang illegal. So sige, bantayan naton ang mga dugang pagid nga mga detalye sini kay for sure may ara gini nga ipagwa man ang aton iya nga hanay sang PNP. And also, ang iya ka DILG, kay tina-mention man ni Presidente Duterte, kay hindi lang na ding PNP, kundi pati man ang other pagid nga mga opisyal, nga may dako iya nga papel sa tagsa ka mga area nila nga ginaserbisyuhan. Ang iban pa naton nga balita, ining may angot bala sa palayag sa Department of Health, kung sa diin nagpagwa di sila sang rekomendasyon, hambal sa Department of Health, pwede palawigon pagid. Hambal sa Department of Health, pwede kuno nga palawigon pagid ang enhanced community quarantine sa Metro Manila kag mga kaiping sini nga probinsya. Agud iya nga mapunggan, no? Mapunggan kag may makit-an gid sila nga result
kung bala may ara gid man sang pagnubo sa COVID-19 infection. So sunod diri kay Undersecretary Maria Rosario Vergere. Amayla tama kuno kalipot sang isa lang ka semana. Kay di ba ang gin-implement karon nga ECQ sa Metro Manila kag mga nearby provinces March 29 to April 4. Isudo kay Vergere, ambaya tamaan na kalipot, no? Ambaya tamaan na kalipot, ambaya mas mayo nga dugangan sang isa ka semana. Rason nga amo ni ginrekomendar nila nga kung mahimo palawigon or i-extend ang ECQ status sa nasambit yang mga area apang hambaya ang iniiyang rekomendasyon kinahanglan syempre i-considerar man ang epekto sini sa ekonomiya nga mo dapat ang may nagakaigo nga basihan agud yang mapatuman or mapatuman ining extension. Dumduban nyo kagapon naka-record masobra 10,000 amo ni nga ang pinakataas, no? Amo ni pinakataas nga na-record sa Pilipinas kung COVID-19 infection ang paghahambalan sa halin gid sa nag-umpisa ang pandemic. So amo ni bala sang second time na, no? Second time na nga pagsaka sang COVID-19 cases, diri pa yang na-record ang pinakataas. So para kay Vergere, baya pinaka-ideal gid ang pagpatuman sang ECQ sa sulod iya sang duha ka semana kay man diri makit-an kung may ara gid man sang pagnubo sang kaso kag kun bala may epekto ini sa healthcare utilization rate sang Pilipinas. Kay di ba tungod sa pagsaka sa kaso sang virus or sa COVID-19 ang aton nga mga hospital, mga dalaguan nga hospital nagreklamo naman ilabi na gid ilang bed capacity nagasululubra na sila ang iban gani ginamaximize na lang nila or na balang ang other kumbaga parte sa other nga mga bed for mga pasyente man nga may other nga balatian, no? Convert nila into COVID-19 bed. COVID-19 patient bed kay man do kabudlay na gid kaayo kaya mo na gani damo-damo na sinulod ng mga positive sa COVID-19. Kaya ang budlay pa na akon kay isa kay bisan mild lang sila nang gapamilit sila lang nga magsulod, makasulod sa hospital kaya syempre kulba man mo, no? So amo na ang pinaka-latest sa karon iya nga update kung COVID-19 ang paghahambalan. So, sige. Action Radio Philippine Standard Time. 1:46 na kita. Kag amuyad to ang aton man nga mga information from the national. Oy, by the way, ma-share lang ko ni gamay ho. Kay ining OPM icon bala. Kag syempre, sikat man nga singer. Pamilyar kita tanan sa iya. Si Miss Claire de la Fuente. Na patay inigali siya nagtaliwan sa edad iya nga 62 years old. Ang ginhalinan sa iya kamatayon bangod man sang bangod sa cardiac arrest. So madumduman ining si De La Fuente, Claire De La Fuente, do idol ni Action Nalmar. Action Nalm idol mo ni ay. Tango gini si Sir Nalmar sa akon kay mga gini, mga batch. Sakto ka Action Nalms or nalabutan mo lang, na? Nalabutan mo lang. Nalabutan lang nga. Okay lang na yung nalabutan. Balaan ako nila kung pinay mo edad. Bata ka pa ya. Diba? So, si Claire de la Fuente mo ni siyang ginakabig man bala nga Karen Carpenter sa Pilipinas. Sinabaluan nga si de la Fuente, kilala ini siya bilang Asia's sweetest voice, no? Isa man ka joke box queen sa tong 1970s. Ati damo ni sa mga ginpasikat man nga mga kanta niya, syempre. Ining iya bala nga kanta nga hindi na ako magsugpo na. Basi sala pa na ko tono ko. Basi mahisaan pa ko. Ining sayang, nakaw na pag-ibig kag
minsan-minsan. Familiar ko ni nga mga kanta, kaga kabatian ko ni. Kaga, syempre, kung hindi ka kuno sa radyo ti, hindi ka familiar kung perme ka nagapamati sa radyo ti, mapamatian mo gini nga mga music ni Miss Claire de la Fuente. Sige Action Radio Philippine Standard Time, 1:49 na kita. Standby sa akon nga pagbalik. Kay ato naman pag-istoryahan ang ginprepare ko diri para sa aton nga FYI portion. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila... Mayong hapon sa aton nga mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live sa kay Sir Alex Fuentes. Mayong hapon. Sa kay Miss Atia Kim Eriman, nag-monitor dira sa may Banwasang Morsha. Mayong hapon ng dira init da ay. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, Indayan. Please greet Elvira Gilogo on her birthday today. Happy birthday dira sa imo Ma'am Elvira Gilogo. Thanks. Greetings from BCHS. Class 74. Keep safe. God bless everyone and more power to ARB. Oy, kay Chris John Bilyones. Gang, kamusta ka na dira? Ha? Halong-halong ka dira ha? Lagawi mo ko di pag may time. Dala ka foods. Char. Halong ka dira. Kag enjoy lang dira nanay. Okay?
Sige, asa kay Ma'am Yvonne Butcher, mayong hapon, done sharing naman sa Kanoa. Kaga, thank you so much for the star, Ma'am Yvonne. Sa kay Raymar Biranyo Lingoste, good afternoon, action on watching live from Barangay Hagimet, La Carlota City. Sige, thank you so much. Si Sir Alex Montesa, mayong hapon. Kay DL Texon, mayong hapon. Nanunood daw siya from Caloocan. Feeling ko Tagalog itong si Dale Texon. Sige, salamat. Si Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Sa kay... Si Ma'am Maria Luz Grijaldo Macuna. At mayong hapon, Indayan, pakigreet naman kay Mabi Monotilia. Happy birthday today. Sige, happy birthday dira, Mabi Monotilia. Okay? Sa kay Ma'am Jocelyn Libuon Dispoho, mayong hapon, meron nga pag-monitor man sa imo. Okay, sa kay Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon. Sige, naga-live via FB dira iya sa Celine Homes. Halong man ikaw dira, ma'am. Okay, God bless. Kaya Ma'am Yunila Tarusan, good afternoon. Watching live at Corner Gatoslao, San Sebastian Street. Sige, salamat gid. More power, Action na Radyo Bacolod. Salamat. Happy birthday kuno sa kay Tita Ebonini de Torta de la Peña Barbecue. Kag mayong hapon sa pamilya de la Peña sang Barangay Inclaro kag sa Barangay Quezon sang Hacienda Santa Teresa Pocatod, Binalbagan. Sige, salamat. Kay ba Sir Noel Amar, tamyaw niya ko na si Ma'am Vanessa Mayo dari sa Minnesota, USA. Thank you so much, Gid. Si Jean Gayo nga nagasad ni Saman. Tamyaw pagigali ni Sir Noel Omar ang iyaman niya mga utod. Sanday Perla, Rinaldo, Rurik, Mickey, and Ivan Amar. Salamat. Ma'am Christine Minyas Villalobos. Mayong hapon dira sa Pandanon, DSB. Day Marimar, mayong hapon dira sa imo. Ay, happy birthday kuno sa iyang bayaw. Ika 44 nga kaadlaw ni Sir Roger Bindado. Sige, happy birthday dira sa imo Sir Roger Bindado. Halin ina sa imo man nga gani ugangan. Okay, day Marimar Moleta. Sa kay Tono, nagto-Noel na ko ni man. Kay Sir Noel Amar, done sharing and likes na siya galiwa. Sige, si kay Sir Guillermo Clarito, mayong hapon, monitor lang, naga-monitor. Sunday Fred Madrid kag Boy Miguel Brillano sang Barangay 30 sa Mabini Coral. Sige, salamat. Si Dennis Richard Tibor Roma, modo ga pa cute-cute ka subong. Mayong hapon dira sa imo sa may Banwa sang San Enrique. Kay Anthony Jones sa Villa Ceblano, syempre dira sa Banwa sang Kawayan. Kag sa ilaman sa kay Regentan Villalon dira sa Banwa sang Manapla. Kay Sir Michael Sison. Sa kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso. Mga member ina sila sa mga sang Energy Fans Club. Kag ginato nabasahan ko tudog ugtas to si Dennis. Ano to ginaugtasan niya to man? Kay Merly Plaza Herher, mayong hapon. Ma'am Cory Vidaha. Okay, watching from Kuwait na si Ma'am Cory Vidaha. Si Miss Tanya Ramos, watching from Barangay Granada. Salamat, Gid. Christian Kasipong, greet niya lang kuno family Kasipong sa Barangay Manghanoy, La Castellana. Siga, salamat, Gid. And halong kita tanan. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita.
Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. And this time, aton nga pag-istoryahan ng aton man FYI, ang aton topic sa sumong nga hapon, mga tips ko no para hindi boring ang speech sa virtual graduation. Kaya di ba subong, puro online or virtual ceremony ang pwede yang patigayunon, subong may ara or ara pa sa gihapon ang presensya ni COVID-19 di nagresulta inisang pandemic. So, online tawon, masadya, nga masubo, bangod ma-miss nato ng aton yung mga manunudlo kag syempre mga aton man yung mga classmate sa face-to-face. Apang ti may araman kuno sa mga alternative naton yung nga pwede himuon. Diba? Sa aton kuno yung speech, sa imo nga mensahe. Impunan mo ina sang mga hambalanon nga makakadlaw man ang imo yung mga kaupod. Damo bala sa mga speakers, di ba? Damo sa mga speakers nga nang ang ila balang kaundan sa ilang speech is ginaimpunan nila sa makakadlaw. Kaya gusto nila nga syempre ang ilang audience makuha man nila ang atensyon. So, di ba, muna isa ka factor para kuno nga makuha mo ang atensyon sang tao, amuya ang dapat magbuya ka dira sa mga joke, makabulig inaagod nga mangin mamag-an. Isa man nini sa mga pamaagi sa mga speaker kun ka isa, agud nga daw samtang naghahambal sila do ka mag-an lang bala or ina balang matsyag nila naga-istorya lang sila sa ila yung mga friends, naga-istorya lang sila sa ila man nga mga mga pamilya abi nan nablang do ka normal conversation lang labi na gid kun may ara yasang impunan inasang makakadlaw ang imo yang nga mga audience. So amo na importante ina sa aton. Agud syempre do inablang hindi man matuyo, no? Isa pa gid sina hindi matuyo ang imo yang mga audience while nagapamati si imo samtang nagahambal ka dira. Diba may ara kun kay isa yang mga tao bala nga natural sa ila kung magpakadlaw. May ara naman niya kun kay isa nga nang kahibalo mag-timing. Experience man no? Experience na lang sagad na gid sila ya. Or sometimes ti nang may ara gid yang mga tao nga nang kung sila nagani ang magbuya sa istorya, makakadlaw kagyan. So, dapat araman na kung kaisa sa imo ang diskarte. Na? Kung paano mo kuno mapakadlaw, paano mo mapamag-an ang isa iya ka sitwasyon, agi man sa pagpayuhom dira sa imo iya nga mga kaupdanan. So, number 1, anong pwede or tips para hindi kuno boring ang speech sa virtual graduation? Maghimo ka dira sa tema nga syempre nagakabagay man sa panahon para iya sa husto no nga pag kadlaw or sa time bala nga inablang makayuhom makalamho ang imo yang mga audience dira sa isa man iya ka graduation speech. Pwede man nga magpasalamat sa madamo yang grupo sa ilang nga bulig sa panahon ina sa proseso sa edukasyon tubtob nga mag-abot ang adlaw yasang imo nga syempre pag graduate nimo or graduation nimo. Di ba may ara na kun ka isa nagahimo gina iya para kuno nga makayuhom man balhaw kay man honestly di ba ang graduation nga ginatawag during face to face subo man gina mo. Subo man gina, di ba?
kadumduman ko sang una mga speaker, mga elementary, high school, and college. Sin college pidula ko tumayo na pamatian. Kay kadamo kami tubi. Kung high school yati pila lang kamo pila lang kamo. Di mo naman pamatian mo gid elementary kag high school. Wala na daw may mga natandaan pa ko to sang una. Pero subong wala na kahit isang una pagani. But anyway, no, ang graduation niya ginatawag, importante maginatuod kung sa mga speaker bala. Kay sometimes ihibaluon mo man ang kiliti sa imo yang nga mga audience. May mga ara kon ka isa nga do kabudlay bala kabudlay pakibagayan, no? Dumabudlay hindi ko ni sila pakadlawon man. Diba? So muna dapat ikaw man mismo kahibalo ka yakon or kahibalo ka magpangita sang paagi, no? Agud iya nga mapa-lighter mo ang mood. Ang ikaduha, ang isa pagid sa pinagkanami. Pinagkanami nga for sure makarelate gid, no? Makarelate ang mga graduating students kung isulat mo ang tanan nga makahuluya, no? Makahuluya isang time nga team na experiensyahan mo na, but then sa ulihi, 'di ba, during our college, during our high school and elementary days, may ara kita na isang mga gina-consider ta siya nga makahuluya, pero natural lang bala nga nagakatabo sa aton. For example, nadusmo kada sa tubang sang iban nga tao, sa ato niya syempre makahuluya na siya during sang mga mga elementary high school na makahuluyan na sa aton nga pag tapos nakitaan pa sing imo nga crush, di ba? Amuna sang una, so inagali makabulig na siya during yang mga kung may arasang speech gani, no? Makabulig na siya gali kay para yang mapa-lighter ang mood, no? So ang maistorya mo da kuno nga syempre imo inagihan, makahatag na siya sang atensyon sa imo nga audience. Actually, ni siya do ka given na gid man siya nga na sort of tips sa aton, ay labi na sa mga speaker, pero kung kay isa mo ning kalipatan kay may ara kung kay isa mga speaker nga inablang ginapangita gid nila ang ginaparami gid nila, pero wala sila kahibalo nga kung diin to galiya ang makarelate yang tawo dra iya makakadlaw di ba may ana gid kun kay isa mga speaker nga kaseryoso maghambal, syempre nagakatabo ga boring, di ba? Ga boring do wala gana mamati ang imo yang audience. So para iya nga lighter ang mood, no? Inabalang makakadlaw, impunan mo ina sa mga istorya dira nga imo gid inagihan personally, di ba? Okay, for sure hindi lang na ikaw ang maka-relate. Tanan ka muna maka-relate. Ang ikatatlo, actually do hindi ko ni Mayo gid ka kay syempre wala ko ni naabtan ang online classes. Pero for sure, may ara gid ka mo sinisang na-encounter, no? Sa mga ka-action dira naton ang mga syempre, mag-graduate or nag-graduate sa subong, no? Magpangita dira sa inabrang makakadlaw kagid nga mga headlines or mga istorya, no? Nga may angot iya sa usual, no? Ninyo yang na-experiensyahan sa online classes. Pero I think medyo familiar ko di. For example, abi, no? Nagasugod ng klase ninyo. Since online class, kung kaisa hindi ginabay sa aton niya malikawan nga naga klase gakaon kadara imo, o di ba? Kag ang lain na dara kung ma-screenshot. So, di ba? Tapos ipang share man bala sa group chat nga ginatawag. Makayuhom gid no?
makayuhom gid, or sometimes naman may ara gid nga gasigi ang inyo yang discussion sa teacher nimo, wala ka kahibalo nga wala gali naka-mute ang imo yang naka-mute ang imo nga microphone. Gintawag ka dira sa imo nga nanay. Ano yun na balang nalipat, sabi nga nag-online class ka gali. Gintawag niya ka nga, bakal to nanay asin sa tindahan. Di syempre, makakadlaw ganang imo yung mga upod while nagatudlo manda si ma'am ninyo. Diba mo na mga sitwasyon kung kaisa, I think makarelate ginang mga naga-attend online classes. May damo ginang mga nagakatabo sina kung kaisa nga wala nila bala na mute ang ilay nga microphone. While nagatudlo si teacher, amo to ang nagkalabatian. Ginsugo si Inday mo bakal asin sa tindahan. Kag ang pagdang isa pagidra kung may kung may manghod ka bala, no? While naga-online class ka dira, ang imo manghod ara sa likod, nagahimo dira kung kaisa naga-dance pa na dira, unaware siya kung anong ginahimo mo mo, no? Kung kaisa gahimo na siya ga-dance or hindi gani kadlaw-kadlaw na siya sa likod, wala man siya kabaluti mga ang mga iban mo nga mga classmates, di makayuho man diba? So mo ng mga sitwasyon kung kaisa gali, kaya i-consider man naton para kung maghimo ka dira sa imo nga speech for virtual graduation. Ang ika-apa, syempre kung may nabuo ka na kuno nga graduation speech, kung may nabuo ka na nga graduation speech, magpangita ka dira sa syempre mga istorya nga magabagay man sa imo nga mensahe o kon tema sa imo nga graduation speech. So importante man ina siya. Kanami no kung panumdumon mo kung padumdumon mo makakadlaw ka gito labi na kung makarelate, diba? Ang isa lang kapanugyan, hindi ka una kadlaw hindi ka una kadlaw. Kahit siyempre ikaw as speaker, dapat ang imo yung payuho mo ng imong audience, hindi ikaw ang mauna kadlaw. Sometimes kung magamuna ganing nga sitwasyon, madala ka na ang imo yung inughambal kung tani, kung kaisa, malipatan na nimo. Sige, ang ikalima, isulat dira ang mga syempre makakadlaw kaya nga mga istorya, ilakip ina sa imo nga graduation speech. Pwede nga himuon ina nga kahalamutan, angot abi sa iban nga tawo, o kung kuhaon mo man ang feedback kung sila ang may ara man niya sa audience kag syempre sa okasyon. Kung akon kaisa may mga ang mga speaker, if na-notice ninyo, naga-early na da sila kadto. Tapos, ginapamatian, nila ginaobserbahan during face-to-face sang una. Mo rin na-notice ko sa mga speaker, naga-early na sila abot, dason, nang ginalantaw na nila ang mood, ginalantaw na nilang sitwasyon. Bisan tuod nga may nabuo na sila nga yung speech abe, may nabuo na sila nga speech, pero sometimes ma-insert gina sila sang something interesting, something nga magkakadlaw ang ilang audience. Dako pa na nga factor agud iya nga maka-relate man ang imo nga audience. Ang katapusan, maghatag sang espesyal nga atensyon sa part nga kung sa diin or sa part sa imo nga graduation speech nga amo na ang ginbutangan mo bala sang makahalamot nga istorya samtang gina-practice nimo ang imo nga kaundan sang imo nga speech, i-highlight ang iban pa nga mga iban nga mga istorya, para nga mabuligan ka sa timing sa imo nga pampakadlaw sa imo man nga mga audience. Ang dako nga parte sang comedy bala nga ginatawag,
naga-deliver sa nga linya nga may husto yan nga mga syempre tinaga nga gamiton. Kung kay isa kung kung gusto mo bala mapakadlaw pero nabudlayan ka magpangita dira sa words, tikbudlay man na sa imo mapakadlaw ang imo yang nga audience, di ba? Pero time nga nang gusto mo na sila pakadlawon pero wala sila yung nagkakadlaw kaya hindi sila ka-relate. Hindi sila ka-relate sa gingamit mo nga mga term. Kumbaga, hatagan mo emphasis. Atag i-highlight or for example, ganing mga usual gid nga mga words or tinaga nga ginagamit. May isa ka dira ka tinaga nga ginhambal. Mamangkot kasi familiar ka mo sang sini nga word. Nan dapat do yan mo siya bala i-explain mo siya further kung ano na siya. Agud iya nga maka-relate. Or sometimes ti istorya mo siya sa simple lang iya nga pulong or sa simple lang bala nga mahangpan nila. Okay, ti may mga kun kaisa nga pure English ka. Not all bala nga mga estudyante maka agad-agad gid maka-insyende sang English, di ba? Gamay lang na daya nga term ang ilang nga makuha ka pinpakon as speaker ka nga gadasig-dasig ka dira sa paghambal. So sometimes impunan bisan na pila lang ka mga words of hiligaynon or kung Tagalog gid man ang inyong pwede man kay para iya nga maka-relate sila kay di makayuhom sila na sige So far ina ang aton iya nga FYI portion ang aton nga topic mga tips para kuno hindi maging boring ang speech during virtual graduation. So, sa mga mano-graduate dira, nga may arayas ng ilang nga papel, paghambal or isang paghambal sa ilang graduation speech. So, may ara ka na sang ideya kung ano ang tema sang imo or mangin kaundan sang imo nga graduation speech. Sige, alas 2:15 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Standby dira sa aton nga mga ka-action. Kay this time, ako niya pagabasahon ang ginpadala man diri nga sulat sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. Ang aton letter sender nagpatawag lamang sa kay Domingo. Kag ang sulat ni Domingo nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lamang ako kay Domingo, 34 anyos. Tita, humalin bala sa nagtrabaho bilang security guard ang akong asawa. Permi na ako nga bantay sarado. Madamo sang hindi pwede. Hindi pwede ako magdala sang duha ka cellphone. Kag dapat isa ka SIM lang ang nakabutang diri. Sa kada adlaw, kinahanglan ko nga i-report sa iya ang mga ginhimo ko. Bisan sadto pa tita, ginabawalan na ako sang misis ko nga mag-inom, ilabi na sa malayo nga lugar. Hambali gani sa akon, hindi na lang ko kuno magpuli. Kung kaagahon na, kaga, preparar ko na lang
ang akon nga patag. Hindi pwede nga magstay sang tubtublas 12 sang tungang gabi, pamud aga pa ang iya nga duty. Isa pagitita, bawal magtambay sa gwa sang balay. Kag dapat maryadi ko na ang tanan niya kinahanglan sang amon kabataan sa online class niya. Bisan lockdown man akon hindi, dapat ako magsunod sa akon misis. Commencer kablakon kay sa tita, daog pa sa akon nga misis ang pulis kag NBI kung bantayan ang akon nga giho. Apang initanan wala man sang problema sa akon tita, kay ti syempre nahangpan ko nga sa sitwasyon niya nga siya ang nagtrabaho bilang bulos sa ako. Ano abi tita, kay nagmasakit ako, rason nga nakauntat ako sa pagtrabaho. Tungod sadto ako actually ang nagtrabaho bilang gwardiya. Galing kay tungod sa pagmasakit ko, dako ko man nga pasalamatan bangod gintugutan sang akon iya nga ahensya nga mabuslan ako sang akon nga misis. Ang manami lang tungod nga wala siya ginapa-duty kun gabi. Abi mo tita, nagapasalamat gid ako tungod sa pagsalo sa misis ko sa pihak ya nga dapat kuntani akon ina obligasyon. Galing isa sa do hindi gid bala malikawan tita, makabati ako sang komento, mga negatibo nga komento. Isa na diri ang nabatian ko mismo sa iya ginikanan. Gusto kong pabayaan na lang kung tani, pero nagabalik-balik bala sa akon kay isipan tita. Tita we, ano bala ang pwede kong himuon? Salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat, ang tagpadala Domingo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:20 na kita. Kagamo yan to ang sulat nga ginpadala diri yan ni Domingo. Yang nga problema kay ti sa tungod man sa iya nga sitwasyon, do naano sa guro siya kagalingon, naluoy siya bala kay since kamo na gani instead sa iya or instead siya ang nagatrabaho, ang iya nga asawa amo ang nagatrabaho tungod sa kondisyon sa iya nga lawas, bangod man nga nagmasakit. Kaya nga hindi niya mabaton, amo ni nagagamo sa iya nga pensar sa karon tungod ang iya nga or ang ginikanan sa iya nga asawa do wala gid manamian sa sitwasyon. So ay nga nagkapamangkot siya kung ano kuno ang pwede niya nga himuon ango sa iya nga sitwasyon sa karon. Sige, sa ako nyo pagbalik, standby dira sa aton nga mga ka-aksyon, kaya kon man pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Ay, naman dira mga kauturan, kung
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga Kagbabalik diri sa aton programa, This is My Life. And this time, ako na ipagabasahon man ang mahatag nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga lottery sender nga nagpatawag lamang sa kay Domingo. Mayong hapon sa imo Domingo. Salamat sa pagpadala sa imo sulat diri sa This is My Life. Ang problema nimo bangod sa baylo nga ikaw, ang misis nimo ang nagatrabaho para sa inyo nga pang-adlaw-adlaw nga galawion, kag hindi malikawan nga makabati ka sa negatibo nga komento halin mismo sa iya ginikanan. Kahibalo ka Domingo, concern lang ina ang ginikanan sa imong asawa. Ilabi na nga, syempre, may mga kabataan ka mo. Dapat kung tani nga, i-take mo ina nga paghikay bilang positibo o positibo. Tungod, hindi man na sila magkomento kung wala sila sang may nakitaan nga hindi manami. Kung isipon, nagbayluhan na ilang kamuobra sa imo iyang asawa. Ipakita sa iya ginikanan, kag mismo sa imo nga asawa,
nga sa pihak sa imo nga sitwasyon, willing ka nga magbulig para nga magkaayuhan kamo. Tumana lang ang ginapahimo sang imo asawa sa imo, kay ang tawo magalantaw, maga-react, pero sa ulihi mahangpan man ina nila. Andaan nimo Domingo, hindi sila ang sa imo sitwasyon. Kagjutay lang ang ila nabalaan sa imo nga kabuhi. Yes, amuya to ang mahatag man nga advice ni Tita Wet sa aton letter sender sa kay Domingo. Saliwat, salamat gid sa pagpadalaman sa imo nga sulat diri sa This Is My Life. Alas 2:35 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Tambay sa aton nga mga ka-action kay this time aton nga pag-istoryahan ang aton man nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Unahon nato ng sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Mag-focus sa gusto nimo, mangod ini ang mangin alagyan, agud iya nga matuman ang imo mga handog. Panamia pagid ang imo balang nga ikasarang. Sa karon Aries, nagaugyon sa imo iya ang panahon para nga makatambong ka, makaparticipate ka sa mga webinar. Eh, syempre, ang ginasiling ko na din nagaugyon sa imong panahon at ikusog imo signal para mag-interact ka sa mga webinar kay tiyan mo ning problema ata diri sa Pilipinas. Ang ga-loading iya nga internet connection. But anyway, sa mga Aries dira, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 25. Shocking pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Hindi mo kuno gusto pumatian ang reklamo sang imo nga isig ka tawo bangod sa imo nga batasan o sa mga Taurus bala, kung mahimo pa lang dapat ma-accept mo, no? I-accept mo kung ano ang nakitaan sang tawo sa imo nga pamatasan. Kay ina bala tutuod gina makapahilway ina sa imo sa mga negative nga mga paminsaron. Ay man kun nabaton mo gani nga may amo ka na nga pamatasan, natural lang na iya sa tawo. O nga may negative kita kun kaisa nga pamatasan, kay tawo kita, di ba? Pero kun batunon mo ina, kun baton mo na ang ina nga pamatasan, samat-amat, mabag-o. Iti syempre, sa pagbaton mo nga amo ng imo nga batasan, may amo kasi nga pamatasan. Sa ulihi, nang willing ka na bala nga magbaton man sang mahatag nga suggestion sang imo nga mga kaupod para nga mapa-improve mo ina or para nga mapaayo mo ina nga pamatasan. Siga sa mga Taurus, lucky numbers at 23, 36, 49, 51, and 15. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Feeling mo kuno nagaisahanon ka Gemini. Ang matuod, ikaw yagali ang nagapalayo kag ang mga tawo nga concern sa imo ginapalayo mo o sa imo. Ikaw, meaning ikaw ang nagadistansya. Gemini, hindi ina dapat paghimuon. Hindi ina dapat paghimuon. Kaya ang mga tawo, concern lang ina sila sa imo. Willing ina sila magbulig sa imo kung may ara ka gidmansang problema. Sa mga Gemini dira, lucky number 53,
36, 49, 12, and 21. Electric blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, hindi madulaan sang paglaom. Sa baylo, padayon na lang ang pagtinguha. Mangin mapisan para iyang may resulta ang imo nga mga wish dira. Ang imo nga mga wish sa imo iya palaabuton. Sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 29, 16, and 51. Royal purple is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, mas closer sa karon ang inyo iyang connection sa imo nga mahal sa kabuhi Leo. Tungod pareho ninyo iyang ma-realize ang importansya sa kada isa. Sa mga Leo dira, lucky numbers 53, 26, 46, 13, and 31. Fuchsia pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Sa mga Virgo, batunon sa nga masadya. Sa diin kadalon iya sang imo kapalaran. Pero halungan lang ang ikaayong lawas. Mahimo, magpabili na lang anay sa sulod iya sang inyo puloy-an. Agod nga malikaw kadira nga matapikan sang virus. Siyempre, sa mga Virgo, lucky numbers 44, 46, 29, 15, and 51. Pearl white is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:41 na kita. Standby dira sa aton nga mga ka-action. Kay sa akon nga pagbalik para sa aton pa mga nabilin nga mga horoscope. By the way, mayong hapon dagri sa kay Ma'am Rona Rihida Trava. For me, agad ko ni ginapalaway mo. Sige Standby sa aton nga mga ka-action. Kaya sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himoalin sa soya,
Sa iluhan naton ang mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Feel mo sa karon ng statement. Bangod, single ka, kag matuod nga happy ka. Mangin inspirasyon mo ang madamo. Sa mga Libra, lucky numbers 43, 36, 59, 11, and 22. Scarlet red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Magsalig sa imo iya nga inner being. Bangod, nan kuno nga ginapatihan. Magagwa ina siya. Kag mangin malipayon ka sa tanan nga may ara ka sa karon Scorpio. Sa mga Scorpio, lucky numbers 33, 45, 58, 12, and 21. Mocha brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Sa mga Sagittarius, ang paghalong sa kaugalingon sa mga mahal mo sa kabuhi. Siyempre sa mga kaupod mo dira, amo sa karon ang dapat nimo nga i-prioridad. Kag dapat man himuon kon ano ang salantaw nimo na makapaayo sa tanan. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 53. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Mangin malipayon ka sa achievements ng imo iya mga kaupod. Mas mangin happy ka kung malambot na nimo ang imo iya nga handuman sa kabuhi. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 35, 48, 22, and 33. Ice blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Dungan ka mo iya nga maghandom sa imo iya nga partner. At syempre, dungan man ka mo nga magtinguha, agud nga maangkon ninyo ang inyo yang handom sa palaabuton. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 46, 38, 11, and 55. Honey yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Hindi dapat pagkontraha ang imo iya nga handom. Kung mahimo pa lang sa mga Pisces, basta kuno iya nga nagatinguha, may ara na sang tsansa. Basta nagabutlak si Haring Adlaw, makagdeterminado ka lang, imo iya nga handom, makuha mo gid ina sa palaabuton. Sa mga Pisces, lucky number 45, 26, 17, 44, and 15. Vermilion red is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:55 na kita. Kag inyo gin pamatian ang aton iya nga horoscope of the day, aton kapalaran for today sa subong iya nga Martes Santo, Marso 30 tuig 2021. By the way, mayong hapon dira galihos sa kay Ma'am April Mallorca Yorsabia. Pakigreet ko no sa iya nga friend, si John Oswa, si Langga Loverboy. Bawdo ka, may langga na may Loverboy pa. May Manong Glenn sang Talisay, si Tito Fidel Martinez, kag si Manang Flor, kag si Manang Emily. Sige, salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor. Dira sa may RTN office sa may bread ko, ayong hapon lang dira kay nang Christine Villa, kay Tanida, kay Taminda, kay nang Joy, kay nang Larry, kay nang Kapidsuman, kay nang Norly.
Aron nga pag-monitor man sa inyo sa suwong iyang hapon. And this time, updating niyo ako para sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Diri kita danay para sa aton man nga Bible verse gikan sa Ephesians chapter 3 verse 16 to 17. For this reason I kneel before the Father. I pray that out of his glorious riches he may strengthen you with power through his Spirit in your inner being, so that Christ may dwell in your hearts through faith. And this time, updi naman ninyo ako para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
Kulabos na kuman ako sa oras. Kag sa aton nga mga ka-action, salamat gid sa pag-upod sa panibagong nga edisyon sa programa This is My Life. Hindi naman ang inyo alagad, ini si Inday Ay. Madamo nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.